no? Monday. Sunod nga Monday ni siya. Kabalik ng klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Para nga pagsunod sa maestra, pagsunod sa mga estudyante, tinlo bla. Tinlo kag plastado na ang tanan. Action firing line. Way isang yabok, way isang lawa-lawa, way basura, no? Kaya basta gani pampubliko nga eskwelahan kon bulutuan, no? Way gid man ayasang kaugalingon nga manug paninlo bla. Hindi pareho sa mga pribado nga mayara gid sila empleyado nga ang obra kon obligasyon panilo. Iban ganin nga may panggarden pa kanimo, no? So, silang sa kadalang tao ko diri, no? Kay pila ka adlaw na ho nga nagatupa ang ulan, no? Ti siling ko sigurado nga mga ogsaran kag ang playground abis eskwelahan gintubuan na sa mga lamon. Plus may basura pa nga way bakuwa bla. Ang delikado pagid. Bangod base kung may mga bagay da nga gintiniran sa tubig. May mga lata da nga gintiniran sa tubig pila nagsbana. Amo na siya ang posible kag nanamian gid. Sang lamok ka nagadala sang dengue, dara sila nagapabuto. May mga dahon pagkadaan nga nagatalilipon, plastic, kag basura nga ginanod sang baha. Action firing line. Ang dengue niho, isa pagid ni sang dapat manaton nga halungan. Ano bala ang preparasyon nga ginapatigayon subong sang DepEd sa Negros Occidental? Online sa firing line. Mr. Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sang DepEd Negros Occidental nga Division. Sir Ian, mayong gabi. Mayong gabi, sir. Mayong gabi sa kanila pamati sa imong nga programa subong. Salamat gid Sir Ian. Sa maabot nga Lunes, July 22, ti mag-umpisa ng Brigada Eskwela, no? Hindi naman bag-o nga hilikoton kada pagsunod sang school year sa Sir Ian, no? But kamusta sir ang preparation sa nga DepEd Negros Occidental angot sa di? Well, ang actually, yung pinakadakuan niya preparahan tang buwas, which is the regional launching ng Brigada Eskwela diri sa La Castellana. Okay. Masugod ang aton na activity mga alas 6 ang kahagahon kay makaraban ang north kag ang south. So, halin sa Capitol Lagoon, sa diri sa Bacolod, madiretso pa kadto dito sa La Castellana, matabo man dito sa Gasor. Ang iba na mga division from Region 6 makakadto man para magbuylog sa sinyo nga activity. Ading piliin isang regional director ang La Castellana para mabuligan ang mga eskwelahan kay tungod na apektuhan ini sa paglupok sang bulkan, no, sang pangkanlaon, para mahatagan sa mga bulig ang mga affected na mga kabataan, na mga estudyante, kag mga personnel. Amo na nga din patigayon nga dirahiwaton ang regional launching. After sila, kanya-kanya na mga eskwelahan ng ila preparasyon para sa Brigada Eskwela so good to 22. Ang ato na division wala na lang nag-organize ang division launch kasi diri naman lang din ang regional launch para magasto naman din itong dublihon pagid. So that's why nga ang ato na lang mga schools na lang din na magkanya-kanya sang ilang preparation man para sa Brigada Eskwela. So, regional launching sa nga Brigada Eskwela, buwas na ni, bauti prano pa alas 6. Since ka pangalagad ka na, sir, bilang spokesperson sa DepEd Negros Occidental, bali, sa ibang paghibalo, first time ni siya nga din naging launch sa Bacolod ang regional nga launching sa Brigada Eskwela? Hindi man ata kay prior sa pagsulod ko kaya sa DepEd, may Brigada Eskwela na suppose may mga launching man na diri man dinhiwat sa una. Nga regional man. Pero sa subong tungod lang sang natabo sa La Castellana, dira nga affected sa sang kanlaon. That's why naging balik man diri Japon sang regional director. So dito sa may La Castellana, ano to sir kung may confirmation na nga arang presensya sa regional director?
Yeah, the regional director and the assistant regional director will be there. There is ang venue sila, there is a covered court sang Colegio de la Castellana, which is beside man lang sang La Castellana Elementary School, kasi sang municipal evacuation center nila. So dira butang ang programa buwas sa aga. Okay. Dari sa aton, balikan ko, school year 2024-2025, medyo lain ang sitwasyon ay kumpara ta sir nagligad nga tuig. No, kay ti subong siling ko, nagtupa na yung tigululan, sadto nga magtinuig nagligad El Nino, tigilinit, ti kung magtigululan gani sir, may baha na nga nagluntad, may mga hilamon na nga nagturulubo, di mag-abo ni plastada sir, siyempre, dugang naman sila nga ulubrahon, no? Kung may ara gid jabe sir gusto mag-volunteer, bali bukas may DepEd or pwede na sila makabulig sir? Yeah, ang tanan nga mga eskwelahan hinyo gid, nagapangayo gid ang bulig sa aton nga mga may generous heart ng mga individuals at mga organizations. Pwede gid sila kapalapit at mag-volunteer sang ilang oras, sang ilang serbisyo. Kung gusto man nila magdonar, pwede gid sila kahatag in kind, mamagputod lang nila ang eskwelahan kung ano ang mga needs nila. Pero siyempre kung tamaragang ang aton ng mga donors yung maghatag sa mga in kind, pwede man sila kahatag cash, pero they have to make it a point na mapa-record din, kag ma-account din ang ilang amount para transparent. Kag makita man nila kung di makadto ang ila kwarta nga ipag-donate, no? Amo na siyang we welcome all the partners, all individuals and organizations nga maghatag ng simpo nga magkadto sa schools para sa brigada eskwela. Kasi silang lanon din man sa ato ng mga schools kay kung nagtaon-taon mahambal, kasi may budget man ng gobyerno sa tanang eskwelahan. But we have to understand na ang ini nga budget hindi man niya amugin na ka-enough para mapaubra nila ang mga tanan o lubrahon sa eskwelahan. Okay. So that's why nga we are really, brigada eskwela was created, was organized with that in mind na ang mga private persons and organizations are also partners ng ating education sector, ng ating mga eskwelahan. Kasi ang hambal tagani, it takes a community, it takes a village to educate a child. So, ini tanan buloy lugan ini ng mga hilikuton, we welcome them. Na-mention mo ang donasyon. Are sir, kabalo makita nga ti nagahilapit na ang filing sang COC sa 2025 nga eleksyon. No, subong pa lang damo na sa nagababatsyag ang mga politiko. Why man so far sir sang order ang DepEd nga nagadumili sa mga donasyon halin sa mga politiko? Among isa sir, donasyon din niya silang lanon. Ang ginadumilian sang DepEd is hindi gid ma-mentionar or hindi masapikan sa mga ngalan sa mga politiko ang kung ano man ay panghatag nila. Importante gina sir, no? Kay kung kisa may ara gid nagalusot bala, no? So pwede basta wala lang ya sa ngalan da sang politiko o kon kandidato nga magapapili. Klaro na sir, ha? That is correct sir. Wala sang promotion, wala sticker, wala picture nga nagatapos. Yes, kag pwede sila maka-speech or magkahambal pananglit may harap programa be? Incumbent guro pwede, no? Wala din yan, sir. Kasi kabalo kita sa dalaganon sila if ever. We have to avoid that. Kaya ang eskwelahan, i-avoid man nila nga maghatag pa oportunidad na mag-speech pa dira, no? If ever kung hatagan sila tanan para equal opportunity. Correct din man, sir, no? Kung tagaan chance ka mga pabulong-pulong, pambalo na lang tanan. No, para hindi maglawig ang programa, sir, hindi na lang. Hindi na lang, okay. But kung incumbent, si Ryan, kung incumbent be? Well, kung incumbent,
usually di harap man ng mga si mayor, harap si kapitan, hindi ka man yung bitaran kay tungod kaya harap sila in possession, no? Pero as much as possible, we would like to ask them also to be hindi man pag-politikahon ang inyong event, hindi man yung saya political event. Para hindi sa kayuhan sa ato ng mga eskwelahan sa mga ato ng mga kabataan, kami irespetahon na lang ang inaman ng okasyon. Kabay pa ha sa mga nagamonitor na subong nga politiko ka nagaplano magkandidato ha, naintindihan nyo ni ang panugyan na sa ato sa nga depend. By the way sir, ang mga LGUs nga sakop sang inyong nga division, same man sa gyapon sir no, 19 ka municipalities ka isa ka syudad no? That is correct sir, kay way pa man nakaseparate ang Talisay City. Okay. Ari sir ayan sa iluhan ko makadali ang istorya sa DepEd Nacional no. Subong adlaw tinagbulos tagid man si Senador Sani Angara bilang DepEd Secretary. So nag-resign naman sa gani today bilang senador. Ano ang gidalauman sa Negros Occidental nga division sa pagbulos subong ni Angara Sir Ayan? Well, asa diri sa amon no, hindi kay official ya sir. So sa diri sa opisina, ang ginaban namo siguro ang gara ng edukasyon ng siguro matabo sini. Kay tungod Secretary Angara. Of course, we are hoping, we are very positive about this appointment of the new DepEd Secretary in the person of Senator Angara. Kasi medyo visionary man ini nga tao, kag maayo man ini nga mga kadako man maayo nga binuhatan sa inyo sa Senado. Sa iya man nga mga past positions. We are looking forward na damo reforma sa matabo sa education sector. Pero ang ginalauman man sang aton nga division kag sa mga sa mga manginudlo naton, nga ang mga reforms if ever nga gin-initiate sang past administration na hindi man dali-on na madula na pang-islan ang mga programa nga mga maayo. Kay bangod na we cannot negate the fact nga ang past administration with VP Sara as the secretary, may ginobraman din ng mga kaayuhan not only for the learners but also for the teachers, for the personnel. Example na for example, ang pag-reduce sa mga administrative tasks sa mga mistra, ang pagsigurado nga may 30 days bigyan nga bakasyon ang mga maestra. Kung baga ini mga ginagmay man lang this is not that much, pero these are reforms nga medyo nagpaano man sa balatsagon sa mga manunudlo naton na ginalantaw sa manggid na medyo overwork din man sila kaya hindi lang sa pagtudlo ang ginaubra niya sa una, may mga administrative pa sila nga niya pang ubra. The good thing medyo through the effort man sang Vice President sang time niya as Secretary, nagaka-demand man siya sa mga non-teaching positions nga ipamutang sa mga ato nga mga eskwelahan para may magbulig sa mga administrative tasks. As a matter of fact, may napaabot pa kita nga mga bago pagid nga mga items nga non-teaching nga ipamutang sa ato nga mga eskwelahan. So, kapay pa hindi nga mga reforma magpadayon, ang isa pagid ang matatag at balikan tayo kadugay ha, si Negros Occidental DepEd Schools Division Ayan Arnaiz. Ang ila sila nga expectation sa pagpungko na official sang bagong Telecom sa nga DepEd, the person of Senator Sani Angara. Sir Ayan? Yes, sir. Matatag na imo sa ginambalkina. Yeah, the matatag curriculum, manusugod pa lang inyong nga school year. Kumbaga first phase pa lang nagamit kay apat na siya ka-phases. So, masugod ang matatag curriculum with kindergarten 1, 4, and 7. Ini, ang purpose sa matatag curriculum, naging panubuan, naging paghitayan ang mga learning competencies sa mga kabataan para hindi maging mabugat para sa ila ang pagtuon. Yes. So, this is a good reform na ang ginatutukan, ang tutukan sige is the basics.
the basic competencies na dapat mabalance ang bata. Kita na natin na ang epekto sa pandemic kadako with the learning loss. Yes. Damo subong mga non-readers, kadamo subong hindi kabalo mag-isip, kadamo hindi kabalo magbasa. Correct. Ini nga mga basic competencies dapat ditutukan liwat para ang mga kabataan, ang mga estudyante naton, makahibalo sa mga basics hindi nga dapat dugay na nila nahibalaan. So mo na siya ang ginahambal ko nga may mga reforma di man niya nga pang-ubra ang past administration nga kauntani hindi lang pag-islan asod-asod. Yes. Kundi inaglang hatagan mag-isansa kay tungod nga nag-invest na digman ang government. Kasi tayo mamakadayon lang kasi para malantaw in few years time kung anong epekto hindi kung nanging maayo digman ang epekto niya. Yes. Mr. Ayan Arnold Arnaiz, sir, thank you so much sir sa information kag check the boss kung ano resulta sa ring launching naton sang regional brigada diri sa Negros Occidental. Sir Ayan, salamat gid. Madamo nga salamat sa imbitado kamo dito sa ating brigada eskwela. Yes, salamat gid sir Ayan, mayong gabi. Action Firing Line. Was aga pa